Ari mga pusod bilib, US-based celebrity makeup artist nagbisita sa Bacolod, agud ipakigbahin ng mga inagyan antes ng madinalagon sa kabuhi. Pinoy, yung ginakabig man LGBTQ+ icon, nagsulat pa ganis ang libro agud mangin inspirasyon sa mga luyag mangin global Filipinos. Siyang aton kilalahon sa Sininga Report. Isa lang Bacolod City sa nangin stopovers ang sikat nga Filipino makeup artist sa US nga si Roy Santos. Bangod first time ini sa City of Smiles, ginapakigbahin sini sa mga nagaidolo sa iya, ilabi na sa mga kaangay nga LGBTQ+ members ang inspirasyon, dedikasyon kag sakripisyo bilang isa ka Pinoy abroad. How do you feel that you get to meet Filipinos abroad and share your experience with them? I felt so honored because, like what I mentioned, everyone is talented. I'm the type of person that I love meeting new people. Lalo na sa line ko, like, you have to meet everyone and you have to be susceptible to people that you meet. Sentro sa nagkalain-laing international magazine sa US si Roy. Pinaka mga kapuso stars kaangay Sanday Rufa May Quinto, kag Rabia Mateo. Ang nakapungko naman siya nga makeup share kung ang mga ini maghatag kalingawan sa aton mga kapuso sa States. Bangod sa iya popularidad, kag matapos ginhingadlan bilang outstanding Filipino kag LGBTQ icon sa US. Isa ka libro ang iya ginsulat nga may tinutuyo nga maghatag kaalam kag kabakod sa mga Filipino nga luyag man magmarka sa lain nga pungsod. And I would always say dream big and never forget who you are. Because at the end of the day, you are your own bus driver. Ikaw yung talagang completely talaga yung faith mo nasa sayo. Ginbunag ini sa Pasig kag sa karon. Ginalibot ang pungsod agud pangunahan ang inisyatibo sa self-discovery, self-care, kag empowerment through makeup. 10 years ago when I started doing makeup, I started to ask people with their experience. And then I manifested and I morphed it into mine on how I do makeup. Roy is all these and probably more. Pero one thing remains certain. Wala sini nagakalimtan ang iya mga inagyan kag makabudlayan sang nagapanugod pa lang. Mga eksperyensya nga nagihimo sa iya, global Pinoy nga dapat saluduhan. I would say sa mga kapuso dyan, never forget who you are because no one is you and that is your superpower. Adrian Priatos para sa GMA Regional TV Early Edition.